Pagdagsa sa mga aspirant nga mag-file sa COC adlaw sa deadline buwas. Ginapahandaan na sa COMELEC. Samtang kapulisan sa reyon, nagapabilin nga alerto. Si Zen, kilantang sasa, nakatutok live gikan sa barangay Dungon A. Haro, Iloilo City. Zen, anong latest? Adrian, isa kaadlaw antas magtakop ang COC filing amat-amat na nga nagdagsang aspirants sa mga filing venue. COMELEC nagapanawagan sa mga politiko nga hindi na paghulaton pa ang last minute sang COC filing. Ginapanghandaan na sang COMELEC ang posible pagdagsa sa mga mag-file sang COC sa ulihi nga adlaw sang filing buwas. Gani mas pasanyugon pa ang seguridad sa mga entrance sang mall kag magadugang sang personnel nga magabantay sa tion sang mall hours. Istriktuhan man sang Iloilo Provincial COMELEC nga tugtob sa tatlo lang kaupod sang aspirant ang makasulod sa venue. Ginabantayan naman ang last hours sang COC filing. They would probably be filing their COCs no before 5 o'clock pa sa hapon. Kaya hindi na sila maghulat sang alas 5 sa hapon. Kaya that might be a cause no, sang conflict. Samtang nakahanda naman ang COMELEC Iloilo City sa ginalauman madamo nga aspirants kag supporters buwas. Nagkandak na kami simulation no, kung if ever nadamo gid man ang ma-file sa last day and then we added the directionals no, sa inside the venue. Masobra man isa kagatos ka mga traffic personnel ang iga-deploy sang Iloilo City TTMO buwas. May ma-augment pa nino ng mga atong enforcement at clearing team. May mga police auxiliary units kita. Sa probinsya, nagsumite na sang COC si incumbent Governor Arthur Defensor Jr. kagang iya running mate nga si Anilaw Mayor Natalie Ann Dibuque nga magapapili bilang vice-gobernador sang probinsya sa election 2025. Lakip man sa nag-file sang COC si 4th District Representative Virginel Biron. Sang Sabado, nagsumiter man sang COC sa pagka-vice-gobernador si 5th District Representative Raul Tupas. Upod sinyang iatiayon nga si Board Member Binky Tupas nga magapadalagan sa pagka-representante sa Quinto. Si incumbent 1st District Representative Janet Garin na nag-file man sang COC para sa iya re-election. Sa among adlaw, nag-file man sang COC si Anay Police Major Charlie Sustento sa pagka-representante sang 4th District. Sa syudad kag probinsya sang Iloilo, nagdangat na sa 434 ang naka-file na sang COC. Sa Antique, nag-file na sang COC si Governor Rodora Cadjau nga magapadalagan sa pagka-representante sang probinsya. Upod sini si DILG USEC Jonathan Tan nga magakandidato sa pagka-gobernador kag running mate sini nga si Anay Caluya Mayor Genevieve Reyes. Sa Aklan, nag-file naman para sa re-election si Aklan Governor Jose Enrique Miraflores. Sa last days sang filing sang COC sa Bacolod City, ginalauman ang pagsumiter sang Team Ascenso Bacolod ni incumbent Mayor Albie Benitez sang COC buwas. Si Benitez ang ginapahayag nga magapadalagan sa pagkarepresentante sa Bacolod City. Mangin katandem ni Benitez si Congressman Greg Gasataya nga ginapatihan magapadalagan bilang alkalde. Ginapangandaan man sang kapulisan ng seguridad. Ginapaabot man nga mag-file si incumbent Vice Mayor Elcid Familiaran bilang kongresista ukon alkalde. Sa karon, Sunday anay Mayor Bing Leonardia, kag Romy Gustilo pa lang ang nag-file sa pagkakongresista sa syudad. Nagapabiling nga naka-alerto ang kapulisan samtang wala pa matapos ang filing. Wala kita sang may na-record nga incident related sa filing of certificates of candidacy starting October 1 to present. But still the same nga ito niya mga PNP personnel naka-deploy sa different areas. Adrian, sa tion nga may pinal nga listahan na sa mga kandidato, magakonvene ang Regional Joint Security Control Center agud talakayo ng mga lugar diri sa rehiyon nga makabig hotspot areas para sa eleksyon 2025. Adrian? Maraming salamat ka po sa Zen, kilantang sasa.